Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kaag sarang kami manantaw sa KK Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Grupo sa mga doktor nagapanugyan sa mga nagpositibo sa COVID-19 nga likawan nga makapila ka beses nga magpa-swab test. Bacolod EOC nagapaandam sa publiko nga wala pa ginapahanugutan nga makasunod sa mga mall ang mga kabataan. Sa Talisay City, Barangay Kagawad dakop sa bypass operation sa Bacolod. Gobernador nagapanugyan sa mga na-stranded sa ibang lugar nga magapauli sa probinsya nga magpauli sa temprano kay may quarantine sa gihapon. Kag sa Good Vibes, Victoria City magapatigayon sa virtual Kadalagan Queen 2020. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10 rifle grenade ang nakitaan malapit sa baybay sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod City. Nakita Miyerkules ang gabi isang isa ka caretaker sa isa ka beach resort sa Banga Aning sa Barangay Pahanukoy ang isa ka rifle grenade. Suno kay Police Captain Junray Batadlan, ang rifle grenade ang nakita nga yara sa batuhan sa baybay. Bag-o pa ang na-recover nga rifle grenade suno kay Batadlan bangod sa wala pa ini sang tuktok. Inyang gi-turn over na sa nga Police Station 8 sa Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit sa nga Negros Occidental Police Provincial Office. Sa number 9, mahimo nga wala sang holiday ceasefire sa New People's Army sininga bulan sang Disyembre. Sa pahayag ang ipagwa ni Major General Edgar Arevalo, ang spokesperson ng Armed Forces of the Philippines, iyagin sila nga hindi mag-recommend kay Presidente Rodrigo Duterte ang militar sa holiday ceasefire sa NPA. Suno kay Arevalo nga ang NPA nagpakita sang makapila na kabeses nga hindi pagsunod sa ilang mga ginkasugtan. Kung ano man ang mga panindugan sa militar sa ceasefire, sunod siya kay Gobernador Eugenio Jose Lacson, respetuhon ini, ilabi na nga ang militar man ang nagaatubang sa kasubong nga mga sitwasyon. It's a question of trust. If the military does not trust, then we will have to respect them for that. No, after all, they're the ones who are facing the enemies. No, Kitaya, we're at home. We feel safe. So I would give that discretion, and I would give weight to the recommendation of the military. Sa number 8, mas ginpabaskog sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang ila kampanya batok sa iligal nga droga paagi sa pagpatigayon sa regular nga inspeksyon sa mga puerto, terminal kag airport. Ang PDEA kag Negros Occidental Police Provincial Office ang nagpatigayon sa simultaneous nga paneling kag K9 sweeping operations sa Ceres North Terminal sa Bacolod sa Miyerkules. Gintutukan sang inspeksyon ang area nga ginapadalan sa mga packages. Pati ang Bacolod Silay Airport ang gininspeksyon man pero wala sa may nakita nga illegal nga droga. Ang operation ang ginhimo para malikawan ang pagsulod kag pagwa sang illegal nga droga kag mga kontrabando sa probinsya. Sa number 7, Barangay Kagawad sa Talisay City kag duha ka iban pa nakuhaan sa may kapin sa 1 milyon ka pesos nga balor sang shabu sa isa ka bypass operation sa Bacolod kahapon. Ma-report si Marcian Muico. Arestado kahapon sa bypass operations ang PDEA Special Enforcement Team ang kagawad sang Barangay Zone 12A sa Talisay City nga si Michael Astorga kag duha pa niya kakaupod. Sila ang nadakpan sa dalan sa Buri Road sa Barangay Mandalagan kung sa din patigayon ng transaksyon. Suno kay Agent Bamboo sang PDEA, 3 ka semana na nila nga ginamonitor ang kagawad nga nagaduso sang ilegal nga droga sa syudad sang Bacolod kag masami mobile lang o kung sa dalan lang ang ila dagdaganay. Upod nga natakop ang duwa niya ka mga kaupod niya Sanday Dino Dimson kag Chris Angelo Abelarde nga nagaduso man sang droga suno sa PDEA. Ginabulubanta nagabalor sa masobra 1 milyon ka pesos nga balor sa ginapatian shabu ang nakuha sa ila. Si Agent Bamboo nagsiling pa nga dinalagko gidman nga balor sang droga ang ila gina-release. Ito nila mo do consignment basis pero tapos may per transaction sila yung contact wala niya ginagmay nga contact sa ila.
Ginahibalo sang PIDEA sa karon kung bala nagatransaksyon man ang tatlo sang illegal nga droga sa syudad sang Talisay kung sa diin nagaserbe nga kagawad si Astorga. I-file subong adlaw ang kaso nga conspiracy, selling kag possession of illegal drugs batok sa mga suspect. Martian Muico para sa Digicast Negros. Sa number 6 na dula ng low pressure area sa pungsod pero maeksperiensyahan sa gihapon ang lapta-lapta nga pag-ulan sa probinsya sa weekend. Base sa weather forecast sang Pag-asa, yara sa gihapon ang tail end of the frontal system nga nagaapekto sa eastern section sa northern kag central Luzon. Ginapaabot ini nga magadalas ang ulan sa northern portion sang Palawan, Mindoro provinces kag eastern portion sang Cagayan, Isabela kag Quezon. Wala sa karon sang may ginapaabot nga bagyo sini nga weekend, magluwas lamang sa malaka nga pag-ulan sa probinsya tugas ang tail end of the frontal system kag northeast monsoon. Nagapanugyan ang Pag-asa sa publiko nga mag-ulo aligmat sa gihapon sa lakat sang panahon. Sa number 5, isa ka government official ang kabahin sang 8 ka mga bagong nga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Nadugangan sang 8 naman ka bagong nga mga kaso ang probinsya sa Negros Oriental. Kabahin sa bagong nga kaso ang isa ka government official nga naga-start sa Dumaguete City. May tagduha ka bagong nga kaso sa syudad sang Dumaguete, Sibulan, Valencia kag Zamboanguita. May 12 naman ka mga bagong nga recoveries ang probinsya. 28 karon ang total active cases ang Negros Oriental gikan sa 665 tanan ka mga kaso. Sa number 4, duha ka adlaw nga ginpasira ang main nga building sa nga munisipyo sang Banwa sa Moises Padilla. Sa advisory nga ginpost sini kahapon sang hapon na saad nga magapatigayon sang disinfection sa mga talatapan sa munisipyo kasunod nga may isa ka empleyado sang Banwa ang nagpositibo sa rapid antibody test. Naka-isolate na ang empleyado kag ginpaidalo man sa RT-PCR test. As of press time ginahulat pa ang resulta sang RT-PCR test. Suno kay Dr. Lyle Ladera, ang Municipal Health Officer, nakitaan sang sintomas ng COVID-19 ang amo nga empleyado. Ginapasalig sang Banwa nga ginapatuman ang mga tikang para mapamatukan ang COVID-19. Sa number 3, isa ka mainit-init nga topiko sa social media sa karon. Bacolod Emergency Operations Center nagapahanumdum sa publiko nga ang mga kabataan o minor de edad nga nag-edad 15 anyos panubo, pati na ang mga senior citizens nga nag-edad 66 anyos pasaka, hindi pa pwede makasulod sa mga malls at mga commercial establishments. Sunod sa Deputy for Medicals ang EOC nga si Dr. Chris Sorongon, bisan pa nga ginpahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga pwede na makasulod sa mga mall ang mga kabataan basta upod ang ginikanan o kung guardian, magadepende ini sa gihapon sa lokal nga panguluhan. Base sa pinakaulihing executive order ni Bacolod Mayor Evelyn Lunardia nga nagapaidalom sa syudad sa Modified General Community Quarantine, ginapanugyan sa gihapon ang mga nag-edad 15 anyos panubo kag 66 anyos pasaka nga magpabilin sa sulod sang ila panimalay agud indi malatnan sang COVID-19. Gindugang pa ni Dr. Sorongon nga maga-deploy man ang EOC sa mga personnel sa sulod sa mga mall, mga terminal kag iban pa nga mga lugar nga ginadagsa sang tawo para magbantay kung nagasuksok sila sa face mask, face shield, kag nagasulod sa physical distancing. Ginapaabot sang EOC nga magadamo ang mga tawo nga magagwa sa ilabalay sini nga bulan sang Pasko. Gani dapat nga magdoble sa paghalong ang publiko. Fortunately for Bacolod, the executive order issued by Mayor in lieu of the MGCQ prohibits 15 and below and 66 and above nga makagwa. So still, ang ato niyang age limit, yung restriction, in place gyapon niya, Sir Mark. Wala gyapon niya ginbago. Sa number 2, Gobernador sa Negros Occidental ang nagapanugyan sa mga pinauli sini nga Disyembre para sa holidays nga kun mahimo magtemprano. Ini natungod ang kada magpauli ang ipaidalom sa swab test, gani sila ang may quarantine period pa. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang kasubong nga sitwasyon hatagan sang konsiderasyon sa mga magapauli kung luyag nila makaupod ang ila pamilya sa Pasko o kung sa New Year. Kung sila negatibo man lang sa virus, silang gilayon makagwa sa quarantine facility. Hindi man managar ang posibilidad nga magsaka ang kaso sa COVID-19 tugas ang pagpinauli sa Disyembre. Nagalaw ang gobernador nga hindi mangintuman ang pagsaka sang kaso. We're asking our
Negrenses who would like to spend their holidays here to come home early because you will be swabbed. No? If you want to spend Christmas 25 in your house, you should be here by the 20th. Give it 3 days to wait for the results of the swab. If you're negative, then you're home by the 23rd. No? But if you're positive, unfortunately, you will stay in quarantine. No? Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Philippine College of Physicians nagapanugyan sa mga COVID-19 positive nga likawan nga magpa-swab test liwat para lang makakuha sa negatibo nga resulta. Ini kasunod sa reklamo sang isa ka Iloy nga nagabusong nga damlag pa nagpositibo sa COVID-19 pero nagnegatibo naman sa ikaduha nga swab test. Yaring report ni Marty Go. Yara sa gihapon nga naka-home quarantine sa Ilabalay sa barangay Pahanukoy sa Bacolod City ang Iloy nga sang Martes lamang nagbunag sang iya lapsag. Suno sa iya bana, ginpahanugutan sila sang barangay nga makapadulong sa malapit nga birthing clinic. Sa karon, balik home quarantine na sila kag mabudlay para sa ila ang pagbakal sang kinahanglanon para sa lapsag bangod indi sila makagwa sa Ilabalay. So, medyo budlay gid sir kay muna magbakal kami bulong, misaga pasugot na lang kami sa Monte Balay, bakal. Sang nagligad nga Nobyembre 23, ginpaidalom sa swab test ang iya asawa matapos nga nagpa-prenatal check-up sa Bacolod City Lying-in Clinic. Sang Nobyembre 26, ginpahibalo siya sang barangay nga nagpositibo siya sa COVID-19. Matapos mahibaluan nga nagpositibo, gilayon sila nga nagpa-swab test liwat sa Philippine Red Cross Biomolecular Laboratory kag nakakuha naman sang negatibo nga result. Tubtob subong, wala pa napakita sa ila sang barangay ang ila positibo nga resulta sang RT-PCR test. Nagpagwa sang opisyal nga pahayag ang Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter may angot diri. Suno sa PCP, namutikan sang ila nga grupo nga mayara sa mga pasyente nga gilayon nga nagapakuha sang ikaduha nga swab test matapos mahibaluan nga magpositibo sila sa una nga swab test. Ginpahayag sang grupo pati na sa mga infectious disease specialist nga ang pagkuha sang repeat negative RT-PCR COVID test result sa sulod sang napulo ka adlaw matapos ini nakakuha sang positive result ang indi maka-override sang una nga result. Inibangod kung makakuha ang isa ka pasyente sang false negative repeat test kag indi ma-isolate, madamo nga mga persona ang mahimo niya malatnan sang virus. Ang protocol tayo, Sir Mark, is basta may arang kita nga result nga ginapakita in a positive and negative, we always go with the positive result because as they say, the positive result means everything while the negative result means nothing. Gindugang pa sang PCP nga mahimo lamang makapa-repeat testing ang isa ka positibo nga pasyente kung mayara ini sang rekomendasyon sang iya doktor. Martigo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, kadalagan queen sa Victoria City ang magapadayon bisan pa nga may pandemya. Gani isa ka virtual pageant ang ila patigayunon. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kinaangdan na sa kultura sa Pinoy nga kada kapistahan may reyna. Gani di madula ang beauty pageant. Gani kabangis ang kadalagan sa Kalamayan Festival sa Victoria City ang Kadalagan Queen 2020. Sunod sa kay Joy Famini, ang overall in charge ng pageant, isa ka dako nga hangkat para sa ila ang pag-organize sa isa ka beauty pageant sa panahon sa pandemic. First, we are working on a very limited personnel, which means that the load of organizers, production, and even candidates themselves become doubled. Second, we have to ensure that we maintain, if not surpass, the standards that we have set during the previous Cadillac and Queens pageants that we had. Sa mismo nga pageant night, limitado lang ang mga persona nga pwede pasundon sa venue. Wala sang live audience, kaya ang audience sarang lang makalantaw online. Pinaagi sa official Facebook page ng Victoria City nga Victoria's Malihaw. Ini para masunod ang tanan nga minimum health protocols. Only candidates and their makeup artists or a 1:1 ratio shall be observed backstage. Venue will be limited to only pageant organizers, production staff, and judges. We will assure Victoriahanans that we will still give them the entertainment value that they truly deserve. So, Victoriahanans, I am inviting you to watch Cadillac and Queen
virtual pageant. 11 ka mga candidate ang magapaindes-indes sa virtual pageant. Sa December 18 ang virtual pre-pageant night na sa isang gabi, samtang December 20 naman ang virtual coronation night. Barb, tanan virtual na. Pati pageant na labot sa virtual and sa fitness, exercise, sa switch-on ceremony, subong pati pageant virtual. Pwede pa mapangitaan paagin tanan nga bagay para mangin posible. Ang pinakakuan. New normal rooming. Virtual. Ang hindi madala sa physical or personal nga bagay, virtual. Grabe. Pwede pagitaan ways ang tanan nga bagay, basta lang siguro mapapangapinan tang ikayong lawas ang tanan. At the same time, ma-enjoy sa gyapon. Ang muna pinakabottom line nga madayon ko ng pageant kay hindi kumpletong isa ka pista sa isa ka lugar, di ba, sa Pilipinas kung wala sang reyna, wala sang beauty pageant. Kumbaga ruming sa tunga sa anuman nga pagpanghangkat, tuloy ang buhay. Yes. At para sa imong buhay, nadugangan naman isa ka tuig. Happy birthday sa akong nga partner kay Barbara. Nadugangan naman sa isa ka tuig kay nga buhay. Salamat ruming sa greetings. Kag tuod na makita tang faithfulness di ba sa aton nga kada isa ka tuig nga magdugang sa imong nga kabuhi. That's something to be thankful for. Isip, naguntat na ko isip. Pero Barb, 21 days na lang, Pasko na. Wow, dasigang. Kagamoy ato mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong mga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtob sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!